Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:15. The top issues of the week, istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Action Radio Bacolod. The most talked about issues, the hottest personalities in one setting. Kapihan sa Action Radio Bacolod. Kapihan sa Action Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, alas 9 sang aga. Kay karon, yari ang inyong alagad, Action Boy Duran. Mayong aga Bacolod, mayong aga Balugawahin sang Western Visayas. Domingo kitang adlaw, welcome once again sa aton nga pagpangalagad diri sa Kapihan sa Aksyon, upod sa inyo alagad Aksyon Boy Duran. Kaya for sa ato sa nga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee is coffee for your health. Nagabulig ini tinlo sa aton kolon ng kontinae, makalikaw kita sa colon cancer. Kag naga-boost ang aton nga memory. No, para sa mga kabataan, pwede gini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Available ini sa tatlo ka variant, ang light, strong, kag sugar-free. Sugar-free, nagagamit sa natural sweetener ng stevia, wala nagapasaka sang blood sugar, gani bisan may diabetes ka, mahilig ka magkape, pwede ka sa Dr. Alfred's Green Coffee sa sugar-free nga variants. Kag ang Dr. Alfred's Green Coffee, mabagal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan, Country Mart, kag iban pa. Pangitaa lang ang Dr. Alfred's Green Coffee. So be fit, be smart, and be healthy. Mag-inom kita sa Dr. Alfred's Green Coffee every day. Kasi Dr. Alfred's Green Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Isa naman kay edisyon sa Kapihan sa Aksyon ng ato ligadulo sa inyo. Sa karon nga aga, mangin bisita naton dire ang bag-ulang dalaog nga mga incoming officers. Of course, ang Negros Press Club, no, kay kahapon, nagpatigayon sa eleksyon ang Negros Press Club. 84th year na ini sa Negros Press Club. 84 anyos na ang Negros Press Club. So, kahapon, ginpatigayon ang eleksyon which was considered as one of the hottest elections ever sa Negros Press Club. Nagasadya kahapon sa eleksyon. Amo man to ang so far, sa record, siguro pinakamadamo nga mga member sa press club nga nagkadto ka magboto sa kahapon nga eleksyon. Hotly contested ang tanan nga mga posisyon from the President, Vice President, Secretary, Treasurer, Auditor, down to the directors sang Negros Press Club. We have with us ang nagdaog kahapon sa sining nga eleksyon. Dua ang nagpapili sa pagka-presidente, dua ang grupo kapon mo, ang Change Now Check, kag ang hashtag padayon. Ano to, no? Ang hashtag padayon. Amo ni nga grupo, no? Ang grupo headed by Change Now Check, headed by former or past President Dali Yasa sa The Daily Guardian. Kag ang hashtag padayon, headed by its candidate for president, Glaisel Mascolino of The Daily Guardian. Mga tanan mga reporters, news hands from The Daily Guardian ang nag-inkontrahan ay kapon sa sining eleksyon. So we have with us ang nagdaog nga presidente, Glaisel Mascolino, kag ang vice president, the equally beautiful Sheila Hilera of the Visayan Daily Star, no? Sa kay Mami Generosa Hilera da sa Miranda, good morning. Kag of course sa kay Lawrence Hobson sa Japan. Gusto niyo ipanglawag ko kung ano na sila? Kasi kung gusto nyo ipang-kuhan ko sila, anong ilang designation. Sige, kay Lawrence Dira, good morning. And kay Madam Generosa Hilera, good morning. Sige, si Glaisel, good morning Glaice, and welcome sa aton diri nga pagpangalagan. Good morning, Action Boy. Si Sheila, good morning. Good morning, Action Boy. How are you? Gusto ko kami pa-interview sa imo. Sige. Ini nga election, siguro si Glaisel, I'd like to ask Glaisel, no,
what made you decide to run for the top post sa NPC? Actually, at first, I was very hesitant since Hesitant, ginapaminsar ko. Yeah, hesitant. Because ginapaminsar ko nga, hindi joke ang mag-serbisyo sa sobra 100 ka miyembro sang Negros Press Club. Being the oldest press club in the Philippines. So, ginapaminsar ko paano ko himuon, ano ako himuon. Especially at a very young age. Yeah, at a very young age. Sila ka na, Glazao? 27. Ah. Sige, May problema kasi. Sige, okay. Oo, So, pero since nga ang pagserbisyo, genuinely man na siya. Halin gid sa kabubuton mo, sa heart mo. So, regardless of age, if you really want to serve, kag gusto mo mangin makahatag ng impact sa fellow journalists sa province, so I decided to run. So, gusto ko lang ihambal nga ang akon nga edad wala naka-influence sa akon para mag-decide ko to run. Kay even before the election, ang support nga na-receive ko from the members, from the associates, and sa iban pa, past presidents and all, grabe gid. It's an overwhelming support gid. And I'm very thankful gid sa mga tao nga nagapati nga kaya ko mag-lead sa amo nga club. Okay. So, ang Butsilingon nga, at first you were hesitant, Yeah. but because of the pouring out of support Yeah. from other club members, that made you somehow, daw encourage ka to run. You are not pushed to run, but you are encouraged to run. You are just encouraged because of the overwhelming support kagin pakita sang iban nga mga Meaning, gasalig sila nga kaya ko. Nga may nakita sila sa akon nga, ay kaya ni Glazel gali. So, ang encouragement, with the guidance man syempre nila sa mga tao man nga ara sa palibot ko. Okay. By the way, si Glazel won over Dali, tapos si Sheila won over Manny Canto, no? Ang iyang kontra sa posisyon. Ang secretary, si Erwin Nicavera, won over Raquel Garriando. Ang treasurer, Merlinda Pedrosa, sang Sunstar, won over Grace Supe, no? Sang RMN. Sa auditor, si Elsie Hulingan of the RPN, won over Hensboy Sistina of DYRL. Tapos sa board of directors, kay Siyam ang mga directors yung pili. Number 1, iya ang amon manager dire. Si Aksyon, Nona Di Maala, Magbanwa. Number 1, garnering a total vote of 71, which was the highest votes garnered by a candidate kahapon. No? Kay si Glacier, 63, no? So, ang pinakataas nga nakuha nga boto sa kahapon, considering collegial pa ang board of directors, si Nona, got 71 votes. Ang tatlo namon diri ka mga taga-Action Radio, si Dale Salazar, si Action Eden Aboso, kag si Action Dorel Cabato, ang akong partner kun aga. They all won as directors sang Negros Press Club. Also, congratulations to other winners, si Ives Montesilio, si Max Macahilo, Nanette Guadalquiver, si Ray Shason, kag Jemlo Victosa. No? So that made munis na ma-compose ang aton nga, including abis ang aton nga mga officers naton that would compose the board of directors of the Negros Press Club. No? May mga pilatada ka mga tulot at dungon na sa masunod para nga masunod din naton bala ang what's in our constitution. No? Anyway, so si Glazel was as first hesitant, but was encouraged by the support sa mga masiling naton mga haligi man sa media industry diri sa siyudad sa Bacolod, no? So si Sheila, ikaw how did you come to make the decision nga magdalagan as Vice President ng Glazel? Mga babae, puro ni mga taga-UNOR nga graduates. And in fact, ang Press Club Subong, I think, daw kadamo gid sa mga Mascom graduates from UNOR nga ara dira Subong as serving as officers, no? Saan ikaw siya? Ano ang nagpa-decide sa imo nga magdalagan as Vice President? Well, actually, I could have choose a more
comfortable and less complicated path. But I took the way nga medyo hindi siya amo na comfortable because gusto ko man i-test kung diin gid kutob ang kaya ko as hambal binila ng as a leader, as an official of press club. And at the same time, nag-made ko decide nga magpadalagan because I really wanted to serve the club. Ang desire ko to serve the club and do more sa club. Do medyo dako siya kumpara sa pagstay lang sa akon nga comfort zone. Do pwede man mapili lang ko nga regular reporter lang ko nga naga-news gather. Dra ka lang yan, Oo, oh. do amo na. Pero do ang desire ko nga magwa sa akong comfort zone kag amo na inang gusto ko man nga though may ara ko gusto nga i-prove man sa self ko and sa iban bingagahambal nga hindi na nila kaya so nagaka-challenge man ko nga pakita and to prove nga kaya namon with of course ang support man sang mga tao kay because hindi man ni namon makaya if kami lang gusto man namon nga maging leader nga gapamati bala action boy. Okay. Gusto namon nga hindi kami mambal nga leader sila ara sa sababaw. Do gusto namon ng taon nga leader as pareho lang ta so buligay ta di. Oo. Suggest Do ka. hindi daw elitist nga hindi Hindi mga kami elitista. Oo. Nga you can go along Yes. with others, you can be among others. Bisan ano pa edad niya. Yes. Sa mo ting edad te layo edad ta mo, no? Gamay Bisan lang. ano pa ang status niya. Yes. Bisan ano pa ang gender niya. Correct. Or sexual preference. Whatever. You can work with this kind of people with any sa bisan ano nga sa makatapos sa media, no. Kamo, kung tanaw natin, di ka mga bata, pag-isin nyo, no? Si Glazel is 27, si Sheila, I think, hindi mo ni maglayo. 26, you're younger than Glazel? Yes. Nga daw, magulagi mo si Glazel, tanaw na. So, umamo lang mo mga edad. Yeah. Si Eden, I think, 24 pa lang si Eden. Si Dorel is 25. So, mga ari ka mo sa mga mga bata, pagid ba lang nga mga edad. So this is gonna be a big challenge on your part, no, to maipakita sa mga members nga sa mo sina nga edad 23 pa lang siya kuno reklamo ng isa si Eden niya 23 pa lang kuya sa March pa na sa 24 di tayo na lang nga binulan mareklamo gid sa March pa na sa 24 tiga reklamo gid sa kay 23 pa lang siya kuno, no. Si Miss Dolores Dara Miranda, good morning. Siya. Morning, ma'am. So, at very young age, no, ready ka mo to show to the club that you can lead the club, you can bring the club to what it should be. Kamo at that age? Yes. Ready? Yes, because pati kami action boy nga ang decision making, ang pag-lead sang tao and ang pag-implement sa mga activities and at through be or by virtue bisang aton nga bylaws wala nagabase sa age or wala nagabase sa imo nga mga achievements. Way man nagasiling sa aton nga konstitusyon nga mapabasketball ka mo basta ga edad ka mo. Ang basketball lang ang kanan sa edad. Ang mapabasketball yaw na naya ginari-require ang edad, ang age requirement. Yes. Ang basketball lang kay hindi mahilig ni kadan. Siling sa mga may edad na, si Buddy Ferrer may edad na nga daan mo pero mahilig pa na mag-basketball. Siling nga basi kung hindi sila mag-basketball sa mga 50 above lahaw. Ha? Kaya sa in the past may mga basketball games kita nga ang may mga categories kita nga mga 50 up or 40 under. hindi ba lang una siya ngati basi hindi na ni masa hindi basi hindi actually ina joke lang na nakon pero actually ang ginatanaw diri is basi malintan ninyo ang mga veterano na balaya kag aral na kamo mo concentrate being millennials yourselves basi diri lang kamo mo concentrate sa inyong mga activities para sa mga millennials Glazel. Actually, isa man na sa amon nga
priorities no sa pares sa amon na team sa lineup namon nga we want to bridge the gap between us sa amon na generation and sa mga young at heart na tawag namon because siguro somehow do amo man na ang kulang sa club bala nga wala masyado nagkilalahay because hindi pa may magkakilitaay and seldom lang gid may mga events nga tanan just like yesterday nga nagkilita ay gid siya ang tanan-tanan like biskan ang iban nga wala masyado ga kadto sa NPC nang manabig visit sa club ara kagapon so we want to siguro make an event or activity para sa tanan nga ara gid sila because ang club hindi siya maging amo na kung wala ang pillars Correct. to serve as foundation. Correct. Oo. That's a good that's the right way of looking at that kind of things, no. Sa imo lang ya, nagdalagan ka as president, way ka man nagdalagan tungkol nga may nagsuduso na si mong dagan ka. Kundi I know you have plans for the club. Anong mga plano mo sa imong administration? So, ang ako ng platform will focus on media empowerment, community engagement, and unification. So, sa media Beautification? Unification. Beautification. Unification. ka po sa akon. Yan nga, ang mga kandidato, subong sinihan niya sa grupo, sa hashtag pa dayon. Yan daw, puro mga gwapa. Uli ko mga hindi sila guro kung hindi lang sa akin daw kalaway na siya. Sino daw kumuno gapon makaman si Kuya Ed? Nga daw ka mga beautiful yan sa mga kandidato di sa kwan. Ni kumputa ba si ikon isa na sa requirement para masulod ka sa slate? Hindi man siguro. No? Anyway, anong mga plans mo, Glaze? So, under media empowerment, since ako, gidya personally, nga gapati, nga kami man bisa group, nga ang learning is a continuous process. So, correct. wala lang na siya ga-stop yang after you graduate sa college, sa school, amo na. So, kinanlanta na para ma-refresh man ang aton minds and mangin open man ta sa trends nga para ka-adapt sa kung anong ara sa bong. I completely agree with you. Okay, para sa akon personally, I've learned more sa akon nga sa experience sa Sagwa than what I've learned sa four corners of the room so during my eskwela pa ko. Mas damo ka matun-an sa Sagwa. So amo nang tsakto na nga ang learning niya when niya stop. Education doesn't stop. It's a continuing process nga ti adlaw-adlaw gatuon kita mo. Oo. So ano ang may mga specific nga plano for that? Actually, may seminars and trainings kami. But regarding the topics, we want everyone to choose kung ano ang ginakinahanglan sang kadamaan sa subong. Because hindi kami pwede nga kaamol ni gusto namon o impose namon since we want nga consultative siya. Unang collective gid ang amon nga makuha bilang mga suggestions and all para tanan maka-benefit. Okay. So, kinanglan na importante nga kung magpili sila sang let's say i-present sa inyo ang possible topics to mga pa-seminar ninyo. Ang importante na kapili ma-attend. Yung isa kapili mo na sila pero mas laga-attend. Pero ka damo naman sang mga kaupdanan tanga gasiling kabalo na ko sina. Agyan ko na no. But as what we've been saying, ang ining ang learning niya is a continuing process, no. Nga kung isabi sa tuod nga pero sa akon naka-attend ako seminar on libel. Pero magtambong kluwag attend kluwag sa seminar nga libel. Damo pa ko gyapon sang mabalaan ay amo gali na siya, ay amo na gali hindi dapat, ay amo na sa gali, amo na sa bala. Siguro isa sang masuggest ko sa suggestion siguro ining cyber libel bala nga kwan nga topiko nga mas kwan sa bala mas nami siguro mas simplify sa bala ang pag sa kwan nato para maintindihan naton yang isa ining social media gina-abuse na kung isa naton bisan kita ha ngayara sa media kung isa gina-abuse na ang social media. So siguro cyber libel guro ti mo pod da siya ang ginasiling bala nga ang ethics man bala Social media ethics. na ethics man on social media no siguro para nga hindi kita mismo ako gina-point out ko sa ako mga kopdanan ka makilala abing kita ara kita sa media now mag-post kita nga ga-violate kita sang ethics sa social media that would reflect on us as members of the media which is respected na sa kwan mo fourth estate kita mo respected na sa ga-reflect na sa aton. Pero ako newscaster ako di sa Action Radio, tapos may post ako nga, that would reflect on, basta hindi na sila magpati sa ginabalita ako. Muna bla?
So siguro if we can have that, nga conduct kita seminar. So during my time, di ulit may ara kita sina. Pero mas nami pagid ko mas pagid siya, mas is More simplify. So focused focus sa isa sa cyber libel da. Kadum ko so na si Ariel, amo nang Ariel Civiliano, amo so nang iya nga topiko. Oo, amo tong topiko yan no, during my time nga nag-seminar kita. So, siguro pang social social media ethics na namin na sa Intras suggestion na para sa inyo. It's not like me running the club. Ako suggest ka siguro namin man na siya nga mga musin nga topiko. No? What other plans are you gonna do for the aside club? from media empowerment, we also have community engagement wherein gaplano kami nga mag-conduct medical missions, outreach programs and workshops. But ang medical mission, hindi lang siya para sa members. We also want to reach out man sa communities since ang club is open man siya nga para magbulig man sa iban. So hindi lang siya para sa aton na members and Correct. Officers. So it's not like nga adopt kami sa barangay or ano, but we will choose lang gid gro area nga mas gakinahanglan sa bulig namon. Sige, oo. Namin na siya, no? We've done that in the past, di ba? So namian man ko na kaya kung na mo muna. Namin man na siya nga may mga outreach program kita hindi lang sa balo ka nakaagi na to sa Negros Plus Club nga may ara nga medical mission for the members. Daway mo siya may nagkladto. Ito puro man healthy. No, daway may nagkladto sa medical mission sa para sa mga members. Ito puro man sila healthy. No? So, ang outreach program, I think, nami man na siya, no? Nga mahimo naton. Para nga ang club, although it's a social club, pero mayara man kita bilang nga daw may palapit man sa tao, no? Balaw, press club, no? May amo man sila nga mga project, hindi lang para sa aton, kundi para sa iban, no? Si Sheila, ano siya, anong inatanaw mo siya kung as the Vice President? Anong nanaw mo mangin papel mo sa administration ni Glazel? Actually, aside bisa naka-state sa bylaws, ginbasa ko gid ya press Oo. para makita ako gid bala nga amo ni ang role Lapit-lapit sa garo tayo. amo ning role sang pagiging vice president of course is to support Glazel being the president of the club and at the same time ako gusto ko press nga kagapon nagambagid ko sa aton nga mga pioneers, mga aton nga mga young at heart nga because sa mga feedback man bala nga kakabato namon nga daw nagaka-left out sila. So I really I talked to Glazel and I told her na gusto ko nga mabalik bala ang enthusiasm sang aton nga mga pioneers. So ambal ko kung may ara sila mga suggestions or whatever, gusto ko personally ako ma-take down or ako gid man-note sa ilang nga mga suggestion and present ko na sa kay Glazel and to the rest of the officers. Because amo na gusto ko nga magbalik lang gid yapon nga ang amon nga leadership, ang amon nga group as newly elected officers of NPC maging consultative gid kag hambal ko do ako bala ang mag-guard kay Glazel. Guard and then guide because gusto ko mag-guard sa iya na balang kong doga ano na siya ba Basig, bisig talang jutay. oo do na balang balik kita gyapon sa nga nagpadalagan kita is because gusto ta mag-serve. So medyo ikaw ang mabulig siya to focus sa mga inyo nga mga plano, no? Mga focus. Basi kung basi lain na ning ginahimo ni Glazel Ma-remind ko sa iya, Action Boy, because insindigig ko nga as a president, ang burden bala nga ara siya shoulder. Correct. Ka dako gid. So Ako lang as past president. Ang ma-advise ko lang sa imo, have a strong heart sa Negros Press Club. Yes. Damo kada iya sang kuan, damo kada iya sang mamatian, damo ka sang balokati puro ni tanan katapos sa media mo. Everyone has their say on anything and everything, no? So kung hindi ka diya strong of heart, mahibi ka lang diya. Correct. No? May mga kilala ko na nga naghilibi na no? correct, Action Boy. Agree gid ko that because whether you do good or you do bad, they have something to say. Correct. So better stick
to gid ang imo nga Anong imo? reason nga nagpadalagan ka. So that is to serve. Hindi ka magpadala sa mga mga advices ni Abi from us. Hindi ka mo magpadala sa mga although hindi kasi hindi mo pamatian, no? Pamatian mo mga comments, pamatian mo pero hindi ka magpadala sa amo sina nga para basi magkuan ka para liko ka na bala ka hindi na mo tungod sa mga comments nga ginahimo. Basta mo lang na siya have a strong heart. Amo nang hambal sa akon sang migo ko bala nga past president man. Sining niya siguro kon viva voce or hambal ko ka akon nga ibutuhon may mabuka gin nga korason. Kaya malo ka sa eleksyon kadaan. Sometimes you expect nga may amo ka ni tapos ang tuntun gali nga wala. Yes. Nya ako gani nya istorya kami kapon sa amigo ko nya ako gani. Napainom ko siya. Tapos nga pa sa may ko siya. Tapos prang kahon niya kuya nga hindi ko blessing mo. Amo na ya. Tamo na niya tikon alang-alang ka na iya sa kwan kundi nga daw malain buot mo. Yes. Nga galing kiti amo niya siguro ko lang kung sakot ka kung hindi. Nag ako ko painom siya. Naho na mala. Nya ti mo ni pare nga sa Negros Press Club. Nanglan baskog kagid ya corazon de. Kay kung hindi ka di baskog corazon dali ka di manginit. Dali ka di manginit, no? Anyway, si Erwin won as secretary, Erwin Cavera, and I have kuan ko ni siya yung na-prove ko ni ang ka-competent bala ni Erwin as a secretary or any position for that matter nga iya mapungkuan. Si Erwin isa during my time isa nisa sa mga workforce gid mo kag kung sa kan pa daw haligi man sa akon nga pagpungko sa pagka-presidente because he has helped me a lot. Of course si Glazel kag si Sheila. Amo ni sila actually ang mga kuan mo mga ano pa sila gani mga workforce namon sa Negros Press Club. Trabaho gini sila ga pulaw ni sila, gagabihan ni sila sa club basta may activity kami. So amo na nga sa pagdalaga nila I also through my may support sa ila kaya nakita ko kung paano sila magtrabaho. Si Merlinda, kung hindi mo na magtrabaho, si LC. Mula na si Maninay ko, kasalawayon na sila, property na magagandang trabaho. No, kagini nga ko, mga mga kupdanan ko ni Saxon Radio, I can assure you, ini sila yung mga, kuha ni sila, makabungligin sila dako sa imo glaze, no? Ako ganis ni ko no, nami isang mga officers mo bala, kita puro gid mga aktibo ni tanan, considering abi ka mga huben gid man mo, no? So, pero ara man, may mga seniors dira nga who can guide you. Seniors. Hindi mga seniors than you. Hindi man mga senior citizen, ha? Mga seniors na lang, more mature than you. In age. Sa age na itong ginambala, no? Kag mindset, no? Ti maka-guide man sa inyo para nga ano tama sinabla ang delivery of service naton sa mga sa press club para sa tanan. No, para sa tanan, equally para sa tanan. Sige. Anyway, mabalik kita sa aton diri nga pagpangalagad sa kapihan sa aksyon. Pagkatapos lang sa importante naton diri nga mga pahibalo. Stand by.
Wala pa matiyan namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bakulon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo. Pagpangalagad sa Kapihan sa Aksyon with incoming President ng Negros Press Club, Glaisel Mascolino, and incoming Vice President, Sheila Hilera. Ano na mo kalawig sa kwan, sa press club, ng mga members? Ako since 2014 Aha. kay Sir Rani nga time. Rani Aswe, sang presidente si Rani Aswe. Pagsunod ko gid sa 2014, ikaw yan siya? 2013. 2013, pero bisan nauna ako nauna ka sa iya, bisan nga mas younger ka sa iya. Emphasize na gina iya nga younger kasi. 1 year. No? So, sa club, what have you observed sa club nga during that time? Pila na kamo 2014, almost mga 5 years na kamo sa club. Anong na-observe ninyo sa club? What has sa subong abi, anong sitwasyon sa club? Actually, Malapit-lapit do tayo siya. Actually, ga-agree ko, Action Boy, sa ginahambabla sang mga nauna pagidya sang sa amon nga mga members sang club nga dati istorya nila nga ang club is so prestigious, do ka prestigious gid ko nga club nga once member ka, do ka ang prestige bala nga ginahatag simo, grabe. However, through the years, to medyo do naga-degrade siya because of some issues and ang inabalang sa membership because dati daw kinanglan mo gid gali nga mapas ang pila ka screening Correct. until nga ikaw maging member sang club. Ang pinaka-importante na I think isa sa requirement is gina-certify ka sang isa ka Imo gid nga sang imo nga outlet. manager Yes. o mga gina-certify ka nga organic member ka sang kwan sang amo na nga Sang media entity station or news outlet. oo. So, isda pa lang, pagkatapos na pag-submit mo, ang membership committee, i-determine pag nila. Yes. Kaya it's not only the endorsement sa station manager or publisher mo Owner. da or owner ang kinanglan. Kisa sa una, nung duman, kung check pag yung imo, yung kung ano ba lang imo nga karakter, ano, ada mo na bla. Oo, correct. Kami po na check pag ano sa, ang karakter mo, check pag ina. In fact, there was a time nga may ara din nga member nga gin-declare the persona non grata sang club. No? So, amo na sa ka-istikto sang pagbaton sang membership. Siguro, kasi sa time nyo, mabalik na muna. Oo. We really wanted na ibalik ang amon nga status or matawag na ron Prestige. nga prestige be hopefully with the help man sang membership committee nga mabalik ang ina nga status sa club because
By the way, kahapon, speaking of the membership committee, why ta nag-elect kapon sa membership committee? Ta, mo lang tagyapon, they will remain sis. may bago. May yara, bago. May na-elect kapon? Yeah. Yes. Before why the ko- election. Before the election. Agale, doon ko ka, di parang may nag- Actually, we have 6 members Aha. sa membership committee. Naka-elect isang membership committee. Gano'n ko gapon pag election naman, din ko man. Naog. Amo na ang pamangkot na. Ang pamangkot din ko sila during that time man, na may election. Doon ko mabugani ka nagpamangkot ko kung ka-elect kita na sa membership committee. Naka-elect sa membership committee. Ano po yung ganing gina-elect, tas naway na membership Wala committee na. lang. Eh, kung mag-elect ako, ang ang incumbent na siya ang ga-elect na for the COMELEC mo. Aha. Pero ang membership committee during the assembly gina siya. So, do you plan to push with the being sa tika nga hindi man purging, no? Cleansing. Oo, cleansing siguro sa membership. Actually, priority na namon. I mean, based man sa bylaws, dapat 6 months before the assembly, makonvene ang membership committee. Para makayo 6 man months nila ang before list. the assembly. Yeah. So more or less kita na mga June makakonvene ng Kay or earlier than that. yeah, kita mo na mga inactive bala na mga members ng club and at the same time associates man nga kinahanglan ta mabalaan ang ila status para at least mabalaan ta kung sino ang kinahanglan i-reinstate, sino ang pwede pa magstay as member or anong status nila sa Siguro club. one case in mga point muna. is kay Mate Espina. Si Mate Espina was once a regular member, tapos nag-associate siya, tapos multi-active naman siya, columnist Yeah, naman siya. columnist naman So, siya. reinstatement Miss para Mate sa iya. is one of the members man sa committee. Sa membership committee. Yeah. Oo, butang yung mga members, dablang ang mga, no, naka mga, nablang, may ano lang tawag naton, may will to implement sang kung ano man. Yung sa ara kita sabi nga upod tama lang, mga colleague tama lang, mga abyanta, grupo ta nga kasi daw mahuya kabla nga kakason sila, no? Pero ini this kind of people, I think will do what's needed to be done, no? Nga implement gid kung anong dapat i-implement. No, kundi ka PD dahil sa club, kundi ka na dapat na regular member. Hindi ka na mag-regular member dahil, no? Hindi ba la? Election, tapos induction, dako-dako ni siya nga kuan nga buluhaton para sa inyo, no? Sa anong plano mo nga makuan, ma-meeting dayon? Dapat sinin ko no, mangkot gani ma-meeting dayon, ha? Dapat dayon. No, kay ti kinanglan makaplano na kamo ni for your induction. Actually, as of now, May balok kang induction sa press club ni mga ka-action, hindi ni sila glawag induction mo. correct. No, kag ti sa imo man as president, ti lain man ni siya nga kuan mo, lain man ni siya nga event in your life nga worth remembering ni siya nga dapat ang imo induction niya kuan gid Di ba la? True. Nga kinahanglan ang tanan mo na nga mga ayuda from Japan. Ayuda. Ayuda. So when do you plan to make the bull running? Actually, as of now, though, wala pa ko, ako Wala yung pa. personally, wala pa ko gani mayo, gani tulog. Kay, Kay before sa election, prior to the election, hindi ka katulog mayo? actually, 2 weeks kid sleepless nights, worries, na-suppress ng ganyang emotion. Well, address siya magagap. Doon ka namin lang pang pick-up. Ikaw ya, oo. gasalala, Hindi gasalaset tupad na. ko. Kaya kadalali ka na yan. Lakat na tayo. Dali lang kayo coffee. No, ka relax. Chill. Ako gani, kuan man ko daw ka sining kagapon sang kapanyaga gapon may panyaga duha grupo tiare ko dispiya ka grupo na kapanyaga pero ting pala malas ko sila kuno diyan daw ikaw ginakulbana uli ko tiya init di diyan Ang bugas ang aso daan sa inasala. init di diyan lugar no but anyway induction kuan na siguro dako may mga ara naman kamo siguro mga initial nga mga plans nga ginistoryahan oo nga all you needed to do is to put them into Why pa kamo sa nga ginaplano nga mangin guest speaker ninyo? Actually, regarding the guest speaker, we want nga from the media gid. Aha, okay. Be it national or local or No, national, oo. So si Noli Di Castro. Timidya mo na siya. May prospects man. Pero we will, finalize everything. Aha.
siguro as early as possible makuha nyo na sa kahit ibig mga tao ni daan yung mga busy man sila mo kailangan ma-fit in kaya na sila man mga schedule no fit in kasi sa schedule at and right after that March 1 makuha na kamo ma-take out na kamo assume office na sa March 1 si Chrissy will end his term on February 29 tasta may 30 tas subong wala may 28 why ang Pebrero bla oy kuan bala subong leap year May 29. day 29 leap year subong chance mo ni siya leap year Ay, ano kong listener actually. Galing kayo, may kapaday madala mo. Hindi, so na, ambot ko na wato, na bati ako sa una, nga, kung leap year, kung na muning chimpo sa mga laon. Hindi ka pa man, may kapasa mo na kategory. Ay, action boy, hindi man. Ara ka pa within the calendar ka pa man mo, no? pasok So, pag pasar mo na, nga, way ka na sa kalendaryo, hindi ka na sa bingo, tanaw. 75. Until 75. no? Yung mo, kuha na ko lampas na ako sa kalendaryo, purari pa ako sa bingo. Sige. Kaya ni sila, si Glazel, kag si Sheila, sino pa, si Eden, si Dorel, mga amon sila mga edad, mga puro pa nila, mga kuhan, mga single pa nila sila. Others are, hindi others are planning to nang ma-achieve nila ang goal siguro nga ng single blessedness. like may BP. Pati Sige, so kidding aside, ini mga ibang nga activities ang club. Ang building, let's talk about the building. Kahapon may mga nagawa dito nga mga issue, may mga suggestions nga may mga ipang pakayo dira, ipang muna. Ano na, kay during my time na imo ko dayada mo napapintahan ang building. Umuna napapintahan nato ang building dira no. Kag sa time ang mga comment, suggestions kapon na action boy na take note na naman ang mga comments yesterday and we wanted nga kung makapungko na kami ma-inventory kami of sa mga gamit gamit dito na. sa press club and kung anong mga gamit ang kinanglan i-fix, anong mga renovation nga kinanglan himuon kay of course hindi taman neglect no nga kis aga tulo man ginada ang aton nga club. So amo na Kasi nga buko kapila ko na pa kayong atop na mo gyapon. Yes. Nang punta ka budlay sulbaro ng tulo naman. Doon mo ginang dapat i-figure out gid kung paano ma-solve ina. May mga engineers na naglantaw, gin pa dalan tawo, gin pa kayo. Tulo mo gyapon. So hopefully action boy mga balaan na gid kung paano na ma-solve para hindi na mag-reoccur ang same nga problem. And of course kay gabi manggid kahapon ang init. Oo. So may ara Ako ganito gin kapoy ko hindi tutungod sa nervyos kundi sa init. Oo, kay init gid. Actually, wala ko naging nervyos, ha? Kaya ko naging nervyos, hindi ko nakatulog. Oo. Kita mo nga po sa mga panyaga, yan, nakabugtaw lang ko sa may nag-text ako nga, way ka di sa panyaga. Amo na nakabugtaw ko, but siling katulog ko. Kaya confident ko mo. Wow, grabe. Basta confident ko, way ko na nakulbaan. Di ba? Kagi mo ko sa una, mga election. Anyway, ato ba lang, kung di kainit, gidman, pabalik na ba lang mga kwanda, mga ceiling fan. I think, kibalo ka, ang aircon naton, kuhan mo na ang iyas na, ang gasto bla, medyo, kasi lang nakita nga, damo sang mga ano ganit ni mga donations, mga muna, pero hindi man na mabutang lang sa amo sa nga, regular na siya nga galastuhan yung aircon mo. Hindi na siya once lang yung gastuhan mo. Kasi once gastuhan mo pa kayo, ang bill sina perti na siya nga split type dana no so tanawan nyo kung ano ang imo nga mas kung magkadto daw mga members daw ka comfortable nun sila. Yes, I think that's amo what na they're goal. looking for nga ka comfortable nun sila no. What else ano pa ining mga iba naton nga mga kwan nga mga usual naton nga mga activity like sports anong plano nalang plano pa sports na kamo. Wado mahampang kagid guro basketball, action boy. Kido ikaw gid ang gapusion sport. Hindi. Damong mahiling ang damong basketball bala, damong mga sports, bowling. Oo, ikaw ang gina kay ginamit na siya nga mga activity nga makagather ang mga
mga members, no? Amo mo lang na sa nga mga activity nga ang members mag-gather di mo nga ara sila. Di mo na gani siling ko para nga hindi ma-left out ining may mga edad na. Butangan sa kuan kategory gani nga 50 above. Ara na sa ni body Ferrer. Sige. So anyway, may mga pasalamatan ka mo sa sining kuan sa eleksyon nga natabo kahapon. Ako personally gusto ko pasalamatan ang tanan na members, associates and past presidents ang Negros Press Club sa ginhatag nyo nga chance sa akon and sa team ko to lead this the oldest press club in the Philippines and sa pagpati na kaya ko and kaya sang group namon to serve everyone sa club. Thank you. Sige. Siya? Gusto ko lang magpa-thank you sa tanan-tanan nga nagpati kag wala nagpati. Duwagi dapat kay because hindi man kami makadabot sa amuning situation or position if not because sang ila nga support and sang ila man nga doubt. Correct. So and gusto ko lang magpa-thank you sa akon nga news outlet Visayan Daily Star for overwhelming support gidya miski si Madam Ninfa Leonardia. Jote na pagapon ako makasugat sa siya balay. Okay. Kay maski Wala ka nagabot ang driver. Oo, ang iya driver. Yung transaksyon ako to kapon nga kumusugat. Because she really wanted to vote. Correct, oo. Maski hindi na siya amo na kabaskog, gin-injurya gid ang magpasaka sa club to vote because Damo gapon balasang nagsalaka dito nga kuha na. Oo, nga medyo Si Ma'am Ninfa, si Percy Torre. Si Percy Torre, igo kalambot sa babagor mo, 30 minutos mo. amo na ang gusto naman pa-thank you sa ila Action Boy because nag-take time gid sila to vote and nagstay gid sila up to the end. So, thank you. Si Bagger. Yes, Oo, kadtog ito gapon si Bagger pro natapos na si Bagger Villarus. Musto nang mayan siya organ. Tapos nadulaan na sa tingog. In fact, bisan nadulaan na sa tingog sa una, may mga gig na siya sa una sa mga bars bala. Tukar na siya. Tapos way lang siya way na sa nadulaan na sa tingog si Bagger, no? Pero may na siya sa organ. No? Atos lang gapon, no? Damo gapon nakaladtong si Attorney Remitio. yes, Oo, Attorney Rex Remitio. Ato gito kapon. Damo gid nakaladtong kapon. Pero ting overwhelming kapon ang response ng mga members sa election. 128, no? I think first sa history sa mo nga record. Pinaka-highest na na siya number of nga nagkaladto kag nagboto, no? So anyway, sa tanan nga mga members ng Negros Press Club, salamat for joining this one of the hottest dynamics ni actually sa election sa Negros Press Club. Thank you for joining and being part sa sining dynamics sa Negros Press Club, no? Kag kabay pa nga ang bago good luck sa bagong mga officers. Thank you. Kabay pa nga you can live up to the expectation of those nga nagsuporta sa inyo. Hindi ni sa laglahog, it's a big challenge on your part. Tungod nga nakuha ninyo ang trust sang mga mas magulang sa inyo, no? Ginsalig nila ang Negros Press Club sa inyo. It's a big challenge on your part and I hope you can live up to it, no? Sige. So congratulations and again good luck. Thank you, Action Boy. Sige. Mga ka-action, isa naman ka-edisyon sa kapihan sa aksyon ang inyong ginumadian. Ginadulong sa inyo sa Dr. Alfred's Green Coffee. Available sa tatlo ka variant, ang light, strong, kag sugar-free. Sa Dr. Alfred's Green Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Kita-ray kita sa masunod ka Domingo. Drigapon sa kapihan sa aksyon, upon siya lagad Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon